labing maayo. Salamat, salamat, kay wala sing nagsaway. Malipayon ay ang senyor tabalay, tampong man kung tani. Bisan hindi lang tugay, ako maharana, matahong mong galinay. Daw walakit magligno, ang gimukaw namon, mahamo kayhan, iyang katulupon kapay nga sa diwa. Sila ang pagkamguhon nga may taho diri sa ila idalom. Ako ining upin nga masinatyahon, natausan kugma kag matinahurong o senyor tabalay. Nga labing dungganon kamdaman kung sarang kag inyo pa sa taon. Ako ining ubin nga masinatyahon, natabo sa gugma kag matinahuron o senyor tabalay. Nga labing dungganon kamdaman kung sarang kag inyo pasakaon. Kamdaman kung sarang kag inyo pasakaon. Okay, no? Amoy ito, no? Welcome naman diri sa atong channel, ang Pirot Haranista, no? Siyempre, nakatulong kita sa inyo sa bilang pangbukas sa sining atong kalingawan diri sa atong channel, Pirot Haranista, no? Una-una natong nadulog sa inyo, no? Antes ko karon nga may para ko karon sa inyo, may pamatuod, no? Kantahon nato na ining ginapangabay nga mga ambahanon, ining ampahanon kasano pa nila nga ginapangabay, ining ambahanon nga diin ang hostisya kag ang himalos, no? Para gid sa inyo tanan-tanan. Lamang kita diin ang hostisya para sa pigado ng mga biktima.
manubo lamang sa panulok sang iba, ika'y lungkong-ligang tapak-tapakon pa. Maayon lang iya ang mga mangkarahan, kay may apo ka doon ginasalikan. Bangod kung humulak na gani ang kwarta, maangkong nila tawag na hostisya. Kung kubos kagkulang ka sa ihipaluho, kag hindi masagdag sa atong gobyerno, ang hustisya lamang nga para sa pigado, lara sa lamisa ginakalukalo. Ang tawag nga kaso kay makakahalaga, nag-unat-unat katulad sang guma. Kung hindi kumplito ang mga ebidensya, malalagito na lang diin ng hostisya. Hindi man mapasol ang atong husgado, kay naputang lamang nila sa siguro. Kinait-it nila inising maayo, basig butang-butang lang ang mga reklamo. Taghimos ang krimen, labing nakasaksak. Kunsang-kunsin, dito sila ginasakdak. Silot nga life sentence, ginakadlawan pa. Pangod nagasalig kay may manog yang sa panugyan lamang sa mga pamatanon. Ang tawag nga kaso hindi hayang dumon, nabudlayan gani ang mga mangkaranon. Imon pa ay hangga aluson makakaon, panugyan lamang sa mga pamatanon. Ang tawag nga kaso hindi halang dumon, nabudlayan gani ang mga mangkaranon. Ibon pa'y hangga haluson makakaon. Akon igapat-pat sintungkit ang istorya, kasaysayan sang himalpos nga isla. Sa karon gimaras nga probinsya, kag ginalikupan sang 5 ka banwa. Himalos ginhalinan sang gimaras nga probinsya, ginakabukusan sang 5 ka banwa.
banwa. Jordan San Lorenzo, Cebu nagboy na Vista, kagang ikalima, amo Nueva Valencia. Matahong na doog tulugukan sa turista, halin pa sa Asya, Amerika kag Europa. Mga dumulong kung makabisita, malingaw sa palibot sa busay kag kuweba. Matinaw ang tubig dagat, maputi pa ang balas. Sa pangilid sa baybayon, sa palibot sang Gimaras, puno sang mga tanong nga mapuslano ang bunga. May palaisdaan kag may hulumayan pa. Gimaras na sa karon ang tunay nga ngalan. Bintigay sa angkat sang mga hangkilan. Matahong nga isla kag ginadugukan sa mga pumuluyo nangin kadungganan. Bukid mo kag baybayon na mo ang naghamilay. Sampit sang kabuhi, may kasakit, may kalipay. Puro puwisang hangin sa kahapunan, nagsimbisang kapaglos sa mga Gimaras noon. Nang kahangis ibal bantok na kaayo, kag ginadubukan sa madamo nga tao. Ang pagpaindis-indis sa mga produkto, kinahiwat lamang sa bukan sang Mayo. Founder sang pagkantar si Kiling si Pusana, nagkapamalandong kung magsimana santa. Pinalakas ang balaan bukid sang mga sumilingban, ilang hugot na tumulupo sa mahal nga diwa. O Gimaras, probinsya kong tinubuan. Tipigi amligi ang mga katauhan. Ang imo maragtas, hindi gid malintan sa mga pumuluyo nangin kadungganan. Ang imo maragtas, hindi gid malintan sa mga pumuluyo nangin handbumanan. Okay no, amuyat no ang bahanon nga inyo pangabay no, prepare gid naton nga si Mayo no para nga idulot naton sa inyo diri sa aton channel no, Pirot Haranista no. Yan tuloy mga bahanon man binadulot gid naton sa aton mga viewer no, mga avid viewer o kung mga subscriber no nga
support gid sa ato no labi gid sa kanay Ma'am Mary Ricabar nga yara sa Florida, subong man sa kay Ma'am Emeline Pedregusa nga yara sa New York no, ug subong man si Ma'am Maki ang Pedregusa Andaya. Ug sa kay Jan Bubuitan no. Mayo lang ang pag-lantaw ninyo pag subong man sa kay Ma'am chances no ba yung utulan. Alam pinagid no sa Old But Gold Friends na ginapangunahan ni Ma'am Jima Moniba no. Maayong uto lang sa inyo tanan kagwi na pinagid no. Especially nato nga ginatanaw na to nga gina-shout out si Toto Edward Rivera nga yara sa Canada no. Dako gid ang support nila diri sa atong channel no. So madamo gid salamat sa imong pag-support no. Antes kita magpadayon no, may pakilala ko na sa inyo no, hindi lang dugay no, kay siyempre ining inyo alagad no, damo lang nagaduha na kun pala pang ini no, kun inigit pala ang matutuod nga pirot o kun nagapakuno-kuno lang no. Ako hindi man ini sing kinapahambog na kun sa inyo para no nga mapamatudan ninyo nga ining inyo nga ginapamatian o kung ginalantaw amo ini ang original nga pirot no. Ay siyempre nabalaan ko ang sa mga kilala ko gani kabalo sa ako na naga-vlog ako kung naga-kuan kita may channel kita no, kay sanglit kay abi nila no ang Virgilio Pichillier nga kuano at siyempre matutuod kung ang ngalan Virgilio Pichillier no, di kung buksan nila ang Virgilio Pichillier ang mga record ko sang una mo ang ilang mabatian no. Sa pagkaon no ang inyo alagad subong no 1978 pa na nato ng mga record ang gintang kuan nila kag imo nga content no. Pero wala ako nagkuan na sila kasi siyempre kita-kitaan man nila no. Wala tayo gakuan at least nakabuling magkita sa atong pareho. Pero at least kani kung ang ako lang ginapangabay no, bulig-buligan man nila ko tani isang akong channel no. Kasi siyempre na kuan na kawanan rugin man nila ako no, wala ko na naga pansa ila no, wala ko na naga ngapot no. Sige lang ninyo ang inyo no. Pero ang ako lang iya masiling ko na bilang pamatuod no, hindi malinising pagpahambog no, kundi nga bilang no, mapamatudan ninyo nga ako ang original nga pirot. Kaya ipakita ko sa inyo ang mga ebidensya no nga ginakuha no, na ko nakita no, na awardan kita sang 2012 no, sang 2010 no, bilang isang ka Pinoy icon no. Yari ang aton nga laki no, ginapakita naton sa inyo. Iniiya bilang pamatuod na nga ako ang kuano. Tapos ini gine-award sa aton sa ABS-CBN bilang Julian Filipe Award. Ano lang ang Julian Filipe no? Ang Julian Filipe na amo na ang nag-compose sa Lupang Hinirang no. Muna ang gina-award nila sa aton no? Sa ABS-CBN Iloilo. Kag sang ano naman kang sinilang ang mga sinuig no, unahon ko lang na ining mga plake no, ini bilang pagpasinugugid sa akon sang akon nga matutuon ginhalinan nga banwa no, ang natawuhan naton nga banwa galing ti diri na kita sa Haniway bilang pagpamatuod no nga ginahatagan kita sang bilang award no ni Mayor ang Oscar Villegas no, amo nang mayor subong nagpanan nila nga ginatagan nila kita sa kadungganan no, pagi sa paghatag sang award no diri sa aton nga banwa nga tinubuan no. Amo ini ang award nga ginatag nila ang outstanding Limirinhon no of the year no 2025 no. Amo na ang gin-award nila ni Mayor sa aton upod sa sini no, amo na ang upod yaw no. Kung nakita ninyo bilang pamatuod ko lang ini no sa inyo nga ako si pirot nga matutuod no, hindi sing imitation no. Yari pagid no, sang 2013 no, sang balanya sang 2025 no, sang pizza 13 to sa ano pizza 12 hindi pizza 12 no, sang bulan sang sinila nga ano
ginawardan kita no sang RMN radio no bilang champion of the change no champion of change for Hiligaynon music no ina pamatuod nato ina sa inyo tanan-tanan nga ako ang original no ini iya mga kuan ini mga certificate na ginhatag sa ato no sa aton nga pag sa aton mga barangay lang ni Siapro naghatag man sa ano no bilang pakita ko na lang sa inyo ini halin sa barangay Nasugban no ang Santa Barbara no nga gina-award sa ato o ginahatag sa ato ni Honorable Charmlin Mi Manaay punong barangay no sa barangay Nasugban Santa Barbara no kaginiya ang certificate na ini ginatag niya sa aton sang December ang December 13 no dira sa Banwasang Limiri mo lang mo na ang una-una nga pag-appreciate sa aton ni Mayor Oscar Villegas no tapos ang iniya ni sa magpanatong nga barangay no sang 2024 ang given this no sang 8th day of May 2024 no sa barangay Dinosyong sang Puntok Lemiri Iloilo na amoy na para nga pamatuod la hindi na siyang ginahinampok naton nga pagpakita sa inyo kundi nga bilang akon gin pamatudan ko lang sa inyo nga amo ini ang original nga pirot no manamud-mud mo ang naga pakulo-kulo nga pirot no kaya to pa ilang sila yan wala ko yan nagalaga sila sige halang ninyo inyo ay te ang ako nang nagapangabay no bulig-buligid lang ninyo ako man sang akon channel nga para manipay man si Google sa akon no okay madamog nga salamat no antes na makita magpadayon diarin man ana yung pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Shout out sa kay Jenalyn Toyo, hambal na wow timing kita ko kay napa ko nga gahulat-ulat kita pirot mo. Shout out sa kay nang Mylene Prologo, happy watching. Happy watching lang sa inyo ma. Request ako no kang mutya asang kasakit kag handumanan. Kag shout out man sa kay Lloyd Jegar. Pa shout out please family Toyo Lentiha Kolmo nga nagapamati gid subong nga aga kag pa-request gin butang-butangan kag mabugnaw nga lasang hambal ni Jenalyn. Okay. Mayong adlawon tay pirot wa shoutout taga si Balom Antique gapamati ka live mo tay pa request gali ka pintas ka damgo amo gid adlaw-adlaw ginapatukar namon God bless tay pirambal ni Mary Jane Sampilo happy watching. Okay. Paliw lang gali ako isulatan pero malipatan ta. Pagsulatan lang no. Kag pa shoutout gid ako giya sa mga tambay sa balay nga nagalantaw sa live ni Tay Pirot Day Toto, John Ray, Abigail, Muret kag ako man balay nang ginalin. Okay na wala naman. Liho gali share sang aton live para duro pag gid maglantaw kag sa gusto mag-request mag pa shoutout comment lang. Okay no? Kaya ginapangabay na sa tambano no? Ang dumanan taga-mutya sa kasakit, nagwabog na ang lasak no? Para gid sa inyo, pangabay sa inyo.
pagtulong mo nga gintugan sa akong nakapapalipay sa kutya ko. Kabuhi ko sa karon bisan ang huwag dangaton. Kabutbuton ko kit nga pagabatunon. Kay lawas bisan anong dangaton batasun ko sangit swerte na ko. Yari ang singsing ko patuna, handurawan mientras buhi kita. Hilway sa imo paglarga kapag pangalipay sa poder sang iba. Di lang sa inakahangurawan sang kalipay nga aton ginsaluhan. Kalipay nga walay katapusan na panagpabilin nga ang gumanan. Kabuhi ko sa karon bisan ang huwag dangaton. Kabutbuton ko kit nga pagabatunon. Kay lawas bisan anong dangaton batasun ko sangit swerte na ko. Yari ang singsing ko patuna, handurawan mientras buhi kita. Hilway ikaw sa imong paglarga kapag pangalipay sa poder sang iba. Bilang isa'y nakangurawan sang kalipay na aton ginsaluhan. Kalipay na walay katapusan na panagpabilin na hanggumana. Tungganon sa buhat galing putigon, maluluib kagalising tagipuso. Ang atong pagambleg madugay na tiyon sa isa kapiso. Nagulang gilayon di nang matamis mo aking panugan. Labas pa kayo sa panatuman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupang bagay sinusulat bisik-bisyon mo.
kisiun sulukon bukod sang litrato. Malimtan ko ang kaluiban mo, pianon ko na lang. Ngay sa kagampo pananglit ng ulang hindi nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga kiniyon nga mo ang nagpilas sa pagditusuon. Bagay sinusulat gisip-gisipon ko, kisiun sulukon bukod sang litrato. Agud malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Ngay sa kagampo pananglit ng ulang hindi nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tiniyon nga mo ang nagpilas sa pagditusuon. Gusto ko kalimtan ang mga tiniyon nga mo ang nagpilas sa tagipusoon. Mabugnaw ang lasang nga pag-ipuan, ang silaw sa adlaw do dilihitan, ang dahon sa kahoy kung sa hangin kung daw sa matatahon sa imong pahiyon. Ihangat kong langit ug nagpakiluoy nga maakot kung tanggog mo kung taon. Ang ako kakapos kung ninong kawaton sa ako dan. Ako kang lipayon pagkahapog inday sa imong ipuyan. Daw sama sa langit nga nanganaw-anaw, dili ko magkabot ang imong kaanihagan na uglanday. Bukton ko na hula, mabugnaw ang lasang nga kugipuyan. Kahungog sa hangin, kalamin sa tubig. Kung mahimo, dahil napitong ko, ikaw palang kamangkay. Kanino mo
Mabugnaw ang lasang pugi-pugian. Ang silaw sa agaw dilihitan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin puntong daw sa makatako. Sa imong paghiyon gihangap kong langit ug magpakiluoy nga maako ang gugma mo intaw. Ang akong kakapos kung imong dakwaton isa ako inday. Pagkahintay sa imong gipulian, ikaw sama sa langit nga nangangalaw-tanaw. Dili ko magkabot ang imong kaanak, kanakog lang iday. Bukton po na mabugnaw ang lasang pugi-pugian. Kahungod sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahimo, iday, gapiton ko, ikaw ka lang gamang iday. Kanimo mo awit, mapait sa mata ko, lumusang pusang mga luha. Kasing-kasing ko nagabato, hindi ikaw makita. Oras sa kahapunan, ngangadlaw kahinog na. Ginagapo ang tapong awon, pag sa imo gagabalaka. Walay sapayan, bisan imo ako bayaan. Walay sarap tangan, buhan ko imong pintilasan. Mamukot sa nalang, putsa nalang sa panyosidan. Ito di mo karon sa bago mong hinigugma. Walay sapayan, bisan di mo ako bayaan. Walay salap puta-putangan, buhan ko imong pintilasan. Mamukot sa nalang,
ka. Pagdito ni mo po karon sa bangko mo'y tinigugma. Pagdito ni mo po karon sa bangko mong hinigugma. Okay no? Yan na. No? Nadulong na natin ang inyong naging pangabayang mga ambano, no? Nadulong na natin sa inyo. Antes na makita na magpadayon. Yari naman na yung pilat mga siyaw-kaugikan sa aton ng mga kauturan. Shout out sa kay Astro 07 Vlog TV. Happy watching. Daw may hina-hina sa buong viewers ta. Kay busy na guro kay Sis Jante. Pa-shout out tayo pero sa pamilya Piscador kag Milano sa Barangay Pag-asa Enrique sa Tito ko nga 4 AM gabanat na ka mga kanta mo tayo hambal ni movies. Shout out sa kay Rolando Emanases Vlogs. Happy watching. Lang, no? No, mayong hapon sa inyo ko sa mga viewers niyo. Shout out lang gali dira sa family ko sa Barangay Biao kag dira sa Taytay Rizal palihog na lang sa ambahanon. Kabudlay gid. Salamat amal ni Alvin J. Sermona. Okay na, ito ba? Okay no? Okay. Yari ka rin, no? Ang ginapangabayang ambanon na nagatigulo. Kabudlay gid. Kabudlay mangita obra. Kung wala ka makatapos ang pag-eskwela. Kabudlay gid kung wala ka sing diploma. Kahuluya makigsimpon sa di kalira. Bisang isa pa ikaw at talintado. Kung kumusta pagkulang sa ihibalo. Hindi ka di masiplakan sa gobyerno. Kabudlay gid kung wala kabudlay gid mga buhi nga tigado. Labi na gid kung wala sing trabaho. Unang pangita nasandig lang sa pamugon. Aluson gani magkabakal sang pagkaon. Mga anak tanong higit sa panumtuman. Ningakong jutay lamang na panugyan. Ang pagtuon hindi git pagpabayaan. Kapunggitan paghimakas ang ginikanan. Kabudlay gid mga buhi na tigado. Labi na gid kung wala sing trabaho. Unang pangita nasantig lang sa pamugon.
kabakal sang pagkaon. Mga anak, itanong din sa panumtumang. Hindi nga kung tutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi git pagpabayaan. Ang bungkidang paghimakasang ginikanan. Ang bungkidang paghimakasang ginikanan. Para sa basdam ng sangilan kabataan. Maayo pa lamang ako pabayaan. Pagtunon ko na lang kung anong mangiswerte. Hindi ako pabor sa imong gustong kayang pagsalik ko imong naging perdi. Kung parte sa akon ang tanan tapos na, walang nagkita ko bisan jutay nga gugma. Napamatod ako sa mas timplano pa nga hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat din sa Diyos kay napamatod ako. Ang matuod-tuod na nakugali mo. Ang mga paghangat ko sa unang at iyon, ang nagpulos sa kakipusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Ipangamuyo ko pa sa mahal na diwa ang kalipayan mo sa luyos ang iba. Kung parte sa akin ng tanang tapos na, walang nakita ko bisan jutay nga gugma. Napamatod ako sa mas timplano pa na hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat din sa Diyos kay napamatod ako. Ang matuod-tuod na ginaugan mo. Ang mga paghangat ko sa unang at iyon, tawag ang nagpulos sa kakipusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na.
pangamuyo ko pa sa mahal nga diwa, ang kalipayan mo sa luyusang iba. Tapos na ang tanan sa aton nga duha, ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Okay no? Uwi na no, ang gipangabay kina no, ang atong ginatag na aton. Kung ini, wala siyang pangabay, ato mga ini naging dulot sa inyo ito na, no? Ini ang bata nga nagatigalo. Tapos na ang tanan, no? At least na makita tayo magpadayon, yari naman nanay ang mga shout-out, gikan sa ato ng mga kauturan. Hinalos ko nambal ni Jordan Chavez. Kaya kanta na nato kayo. Oo, kagin naman, no? Okay na. I-review alam ka, maaarang na. Okay raman, duway raman. Ikaduha na itong pag naging dulot ng paano. Mahina-hina aton nga viewers mo nga. Wairan? Okay, no? Balido lang kakanta, no? May dulot na itong sinyo, no? Yari na lang, no? Kaya wala man siyang may nagpangabay, no? Ari na lang, idulot na itong sinyo. Hining isa ka ambanon, no? Na nagatigulo ng hamiling duta. Ang hukmang ginadala-dala nga sa buhan akong ginahila, subong man sang isang misita nga gintanong sa hamiling duta. Ang duta nga balas-balaso, kuntam ng misitas kanubo, misitas kung hindi magtatakma, lumpaw palayak sa duta matakpa. Misitas kung siya ang layana, angay man sang kagipuso, magasing kita'y apaw palang ka, mahamulag ka nagkit sa ako. Nagsunat-antos man lang ako, pikar bangod lang sa imo, mas bali pa na lang nga matulakan katabunan sa hamiling duta. Yari ako sa imo kahulas, palangga kahigong masingkang pa, talupang daman kakalukuyan, iningaon ka ilong at dughan, kung mahimo at kagising bilis, ang pag-antos ko adlaw kagabi, kay ikaw gid lang ang kalipay, singkasing ko nga nagapang hayhay.
man sa tag-ipuso magasing kita'y apaw palangka mahamulag ka nagit sa ako kag kung mag-antos man lang ko nga magsakripikar pa mula sa ino mas bali pa na lang nga magulak at pagkatabunan sa hamiling duta galing ako sa imong kahulan napalanggat kay kong masintang pa kalumpang naman kakaluyang iningaton kailong at tughan kung mahimo hatagising dili ang pag-antos ko adlaw kagabi kay ikaw gid lang ang kalipay sining-kasing ko nga nakapangay-ay kay ikaw gid lang ang kalipay sining-kasing ko nga nakapanghay-hay. Bilang natapusan ng bahanon tulong ako sa inyo, yari ang bahanon na nag-uba nga pangako. Masana ang gabi sa paglagaw kang sa matahong lugar memorabli na plaza nangin saksi pa natin mga sugas sari-sari ang siga nalipay gid ako sang ginugin baton gintanyag ko nagugmay paglipas ang inadlaw akong nalang naisayran nga ikaw ang kalas na kagsasuod ko pa naabyan naglibog ang ulo daw mawasak pining akong dughan halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga napatyagan apang kay wala na gid man ako sing mahimo sang imo pag-uba sang timbalay sang pangako kabigon na lang na isa lang kadalam kuhanon kagbunga gid lamang sang mahamog ko nga katulog paglipas ang inadlaw akong nalang naisayran
Okay no? Kaya daw wala lagi makita sing ano, kay waay man sing may naga-anuman, no? Bilang pagkatapusan natin ng bahano, no? Gindurot natin sa inyo, ang nagatigulo, guba na pangako, no? Antes kita magalit, no? Yari-aray, no? Para goods. Diyos kabulakan, sining hardin. Kami ang malakat, kamu inday ang pabili. Walay libakanay, walay hudin-hudin. Sa sunod na adlaw, mabuelta ubalik. Lisensyang pangabay kay Senyor Tagbalay. Sa imo dalaga, mangilala kami anay. Dili man mabukat, dili man mapulay para basta lamang nga hindi madugay. Idawat mo na intay ang kamot mo nga tuo. Dala ang pagsugit sa ngalan mo kagapilyedo. Imo kilalahon ni bagong mga amigo. Dirilyo kitsilyo kada ilo-ilo. Yara na ang bulan, nagapa ng mundo. Ang iya kaupod, masigang na bitoon. Among magkaiwasang among dala nung tugtog nga madangat ang pagsakabistinasyon. Idawat mo na inday ang kamot mo nga tuo. Dala ang pagsugit sa ngalan mo kagapilyedo. Imo kilalahon amigo mangin tunay nga sadto tagalimi. Kag sa karon tagahaliwa. Okay no? Kay wala na kita sang time, no? Diri na lang na kita kutob, no? Diri sa atong channel Pirot Haranista, no? Tugtog naman sa masunod ng Domingo, magkita ay naman kita diri sa atong channel alas 11 tugtog pag alas 12, no? Okay, madamong salamat. Bye-bye lang sa inyo tanan-tanan.